Sa number 2, may 6 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nalabutan sang ash fall kasunod sang minor explosive eruption sang bulkan kanlaon kaina sang aga. Mga pumuluyo gina-abisuhan nga mag-monitor kag magsunod sa panugyan sang ila nga mga LGU. Suno kay Irene Bell Potenia, ang labing apektado sang ash fall amo ang La Carlota City bangod sa direksyon sang hangin. 12 sa 14 ka mga barangay sa La Carlota ang nag-report sang light to heavy ash fall. 17 naman ka mga barangay sa kaiting nga banwa sang Pontevedra ang may report sang light to heavy ash fall. Sino kay Mayor Jose Maria Alonso na panimahuan man ang asupre. 24 ka mga barangay sa Hinigaran apektado man sang ash fall sa report sang PDRRMO. Pila sa mga barangay sa La Castellana, Bago kag San Enrique ang may reported ash fall. Ginabisuhan ng mga residente nga maggamit sang face mask sa mga lugar nga may heavy ash fall. Mas maayo kung magtener sa mga pulian kag ipaiway ang pagwa sa tagsa ka mga balay. Nagpadala naman sang 12,000 ka mga face mask ang PDRRMO bilang dugang nga supply sa mga apektado nga LGU. Sa report man sang PDRRMO, ang La Carlota, La Castellana, Pontevedra kag Bago ang nagsuspend sang klase sa tanan nga level. Nag-shift naman gikan sa face-to-face padulo sa modular classes ang banwa sang Isabela. Halos 1 ka oras ang explosive eruption sang kanlaon na nagsugod 5:51 sang aga kung sa diin 4,000 meters ang kataason sang plume. Suno kay Plutenia, ang mga nakitaan nga nag-aaso-aso sa mga slopes sang bulkan, mga large ballistic fragments na nga nabuga o kun gikan sa bulkan. Temporaryo naman nga ginpaiway ang window para sa mga mangunguma nga makasulod sa 6-kilometer danger zone para kung tani maka-attender sa ilang nga mga pananom. Samtang wala sa karon sa migrant report nga nagduga nga mga evacuees. Nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan. So far, since ang alert level 3 pa lang tagyapon, so wala pa man sang advice na mag-evacuate ang aton nga mga communities nato dito sa Bago pakadto sa evacuation center. Ang PDC na sa December na yung pag-upot, nakita mo na sila. Do wala siya, sir. Do ash fall lang. I think may ara, sir, sang first na lupot. June? Gamay man, June. Sa December wala. Wala. Kasi yun naman gusto. So we advise the public to stay put, stay calm, and monitor. Yes, monitor, give goromies, and then kung ano ang advice ng LGU Manila, given sa gina-assess na sa aton ng mga DRR dito, kag sa aton mga response team sa dalom ang ilang community, so as much as possible mamati lang ta sa ilang advice na.